Aslas ni Super Typhoon Udet ang atong sitwasyon sa karon bisan naka-eksperyensya kita sang kahalitan apang magsiling abi nga tuman nga kahalitan when it comes sa kabuhi na pasalamat kita gihapon. Sa karon nga hapon, yes, Biyernes nga edasyon sang This Is My Life, Disyembre 17 tuig 2000. 17. Ang aton anay pagpangamusta sa inyo dira sa kutob sang aton malabutan sa sining pagpangalagad neton sa This Is My Life. Hindi manigar ko hindi manigar iya kon ano mga mabato na ito nga mga balita, di ba? Pero kinanglan mangin updated kita tanan sa mga nagakatabo sa aton sinipalibot. Pero sa gihapon, kinanglan mangin mahinalungon kita, halong kita sa gihapon. Kay bisan ang bagyo or super typhoon nga si Bagyo Udet kita diri sa probinsya sang Negros Occidental sa gihapon ara kita nagapabilin sa signal number 2 sa nahambal manaton sa gihapon himuon man nato ng aton masarangan hindi lamang para sa aton tag sa kapamilya kundi sa mga tao sa aton palibot kung ano ang aton makontribuer para sa mga nahalitan dira na dari iya sa aton Dakbanos sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental ang aton man mga kaiping nga mga kaislahanan dira ang aton pagpangamusta and of course sa mga kaprobinsyahanan dira sa piyak nga isla sang Panay kamusta man kamo dira na sa pihak naman nga bahin ang aton man paghalong sa aton ginapangatubang pandemic sa gihapon padayunon man naton ang ginahimo naton nga mga minimum health protocols. Kay ti bisan amo na sining mga sitwasyon naton sa karon kabalo kita ang mga kauturin naton nga wala trabaho sa karon kay tigin kansiladong ila sini trabaho tungod man sa Super Typhoon Udet, di ba? Ara sa ila sini panimalay o punang inyo dira mga pamilya sa obdanay kita ni Tita Wilma sa inyo mga radyo 684 kilohertz. Amo na siling naton kahapon nga kinahanglan mangin preparado kita bisan paano importante gid ang aton mga mabaton kag mabatian nga mga updated nga mga balita nga sa aton mga radyo kinahanglan may ara kita na preparar nga battery nga in kaso por kaso mag brown out may ara kita gamiton para sa aton iya mga source, no? Source of course sa mga nagakatabo sa aton sinipalibot. Kay tilan tawa, pag blackout, pagwaswas ng baskog-baskog nga hangin. Dula iya ang serbisyo sang kuryente, diin man, no? Ang mga network diin, amo na, pati data wala, ti patay ang komunikasyon. Ti amo na siling naton, ang mabatian lang ginaton mga radyo. Ang mga radyo nga sa diin nagadulong sang mga balita, sang mga nagakatabo sa aton palibot, nga sana siling na naton bisan paano. Mahibaluan na ito ng dalagan sang aton panahon, kundi na siya ayon, kundi na si Odette, kagbala anong dapat na ito himuon, kung hindi kita maghimo man sang maayo, hindi kita maghimo sang maayo nga mga hilimuon para sa aton sinipamilya, wala kita sang mahimo sa gihapon. Di ba? So, relax lang kita. Karon na pagkatapos sinipagyas-yas ang bagyo, kung ano naman ang aton himuon, ano ang mga dapat naton himuon pagkatapos ang bagyo, ano ang mga pagitawi, sa panahon sa mga may naga-eksperyensya iya sang pagbaha, no, yatag man akaraw ni Tita Wilma sa inyo kung mga dapat na iton himuon gani relax lang ka modera kag sa siniman nga hapon aton man idgadulong sa inyo Siyempre, horoscope, tatingwaan ta nga man nga mahatag sa inyo. Kaya nga pagbasa man sa aton sulat sa sini nga hapon, gani relax lang ka mo dira. Basta may time lang kita. Sa aton anay dira, mga kauturan man, nga nagakinanglan sa mga press, kakang mga matahom nga bulak. Mga bulak, ara lang gyapon ang Johnny and
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi.
wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insailo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Philippine Standard Time. Aton concern sa karon is ang aton sinibang nga kauturan nga apektado no sa nga Bagyo Odette na sinahambal na naton especially sa sur nga bahin na ang hasta subong nagasuprar pa sila sang madalom nga nalubong sa tubig baha. Pilagid ka mga barangay ang padayon nga nalubong sa tubig baha. Nabatian man ninyo sa mga coverage namo na lingkod kagabi, di ba? Pagkatapos ang mga update halin kaina sang aga. Di magpamensa lang kita sa sitwasyon kung sa aton man bala lugar kung kita nalubong sa baha. Anong dapat naton himuon? Kung kita ang nahalitan sang bagyo nga nagkalatumba ang mga puno sang kahoy dira na naglalaylay ang mga kuryente, nagkalabugto ang kuryente. That's why inaman ang mga rason nga halos bugos tanan kita nag-experience gid sang brownout or total blackout. But yet so far sa karon pasalamat kita amat-amat nga napabalik na no ang serbisyo sang kuryente. Labi na diri sa Dekbanwa sa Bacolod. Sa pila ka mga kabanwahan na, no? Kay amat-amat man sa gilayon nga ginapatigayon ang pagpaninlo kag kaayo sang mga postes, sang mga kuryente, especially sa mga nagalay. Baw makita mo lang, no? Diba? Kung wala ka mo dira, especially sa mga naka-online, kung wala ka mo dira internet connection, sa gihapon kay ti wala pa ka mo da kuryente, bisan may data pa ka mo ba nagauluog test pa, ti kabudlay. Nami gid kun may radio ka mo nga di battery, kay biskan pwede sa kuryente, pwede sa battery, kung mag-brown out iya kag wala kuryente, at least may ara ka mo. Isa ina sa mga reminders ni Tita Wilma sa inyo kahapon, di ba? So, sa karon iya nga tion ang ato naman ipaambit sa inyo ini mga dapat bala naton himon pagkatapos ang bagyo kay ti kabalo kita kadamo sang nagalalapte sa palibot naton mga dahon mga sanga sang puno sang kahoy man mamati ka lang kag batyagon mo ang bagusbus sang mabaskog nga hangin
No, hindi man basko gani ang ulan masyado sa pila ka bahin. O magluwas sa pila man ka mga lugar nga ginbubuan gid ang mabaskog nga ulan ni Odette na ti man amo ni nga nagdiri sa aton kag sa pila ka bahin diri iya sa Western Visayas nga nagkanay-kanay na si Odette. Ano dapat naton himuon? Ang himuon yung gid lang da kung may mga guba dira nga balay or mismo kamo nahalitan ang inyo sinipuloy-an o kung mga malapit kamo sa mga buildings da nga mga konkreto not necessarily buildings kamo silinti gani building kung kisa do pila gid ya ka floor di bala inang mga konkreto nga mga nga nagatililindog no nga nga nahalitan sa sining bagyo mga kuryente dira or natumbahan kinahanglan maglikaw lang kita dira ang inyo puloy-an nga nahalitan ti kabaluman kita kinahanglan hindi gid magpasagad-sagad iya sa pag siling himo lang kita sang gusto naton nga himuon na kinanglan hinay-hinay gid na hinay-hinay kag maghalong-halong kag maglikaw man sa lugar nga mga ginbaha dira sa inyo palibot o kung sa mga naguba o kung nagalalaylay, nagalabugto nga mga kablis ang kuryente, likawan naton ina kung wala pa ang natungdan gid ya nga nagahatag serbisyo sa aton kuryente no likaw gid kita sa pag-ubog sa tubig baha kag kinahanglan pag gid ano pag Tita Wilma maghalong gid sa pag-inom sang kontaminado nga tubig. Isa ina sa mga panomdom naton sa inyo kahapon, di ba? Nga iprepara naton importante sa aton may ara gid kita ilimnon iya nga tubig para sa aton sini pamilya kay man mabudlay kung ara na kita sa sitwasyon ba butang kita sa ital-ital kag amo papagsala-sala na likaw gid kita kag maghalong kita sa pag-inom sang kontaminado nga tubig kag kung posible kung mahimo may naton ara kita bisa lugar nga ginbaha especially sa norte may mga lugar nga ginbaha sa sur may ara man nga sa diin ginpang-evacuate ang aton sa mga kauturan kinahanglan ano gani magbulig kita kung may mabulig kita. Kung wala kita sa may mabulig sa, way kita ikasarang sa pagbulig sa kung anuman nga mga bagay, ang aton pagsapupo kag aton pagpabatsyag sang aton kabalaka sa ila, ipalabot man naton ina. Bisan sa magagmay lang nga mga bagay. Kag kung may ara dira nga inang may mga napilasan tungod sang pagbulig sa mga isig kaparehon naton, especially man sa aton man mga rescuers, no? Hi and hello sa inyo. Ang paghalom sa gihapon himuon gid naton, ha? Kung may mga magagmay dira nga nagkalasamaran, anong himuon? Kung kita wala man sa may mabulig sa ina, pero kinahanglan nila dapatan gid first aid. Kung may ara kamo dira nga pwede dapat kag ibulig sa ila himuon naton kung kabalo kamo maghimo sina. Kag kung yes, pwede pa lang makabulig kita sa ila, paagi man sa pagpangayo sang ila kinahanglanon medical, himuon man naton, kung kita maikasarang dira. Ang pagbinuligay sa nasiling na ni Tita Wilma, ang pagbinuligay ang pag-isa dako gid nga kontribusyon sa aton gina-experience sa karon. Maluluyon gid ang Ginoo, di ba? Maluluyon gid siya. Ginapamatian niya gid ang aton sinipagpangamuyo nga ano gani hindi kita pag-ibutang tanan-tanan sa katalagman. Proteksyonan niya kita. Sa mga ginapang baha dira ang sa suliton ng gini Tita Wilma, hindi mag-ubog sa tubig baha, hindi pagpabayaan ng kabataan nga maghampang-hampang sa tubig baha kay kabalugid kita basta tubig baha hindi kagid sigurado bala matinlo basta o bala safe ina na hindi mag-ubog, hindi pagpahampangon ang mga kabataan or bisan mga bata hindi ka mo maghampang sa tubig baha kag hindi gid magpaligo sa tubig baha. Para para makalikaw sa kung anuman nga klase sang masakit. Okay, ano pagid ang mga kagamitan ninyo dira nga ginbahaan abihimusan ninyo ina na kun ara na naglubong na gid man sila sa tubig tinguhaan ninyo nga mahawas ina kag mapatong nga mapataas para makatulo magmalakag kun bala mapuslan pa naton ina nan kag aton man tan-awon ang pagkaon
nga preparahon naton para sa aton sini pamilya nga kinahanglan ng ipagkaon naton sa ila kag aton man kaunon since nga ginbaha kita ano bala kinanglan inang lutuon gid sang maayo ha lutuon gid sang maayo ang pagkaon kag sulito ni Tita Wilma mag-inom gid sang matinlo nga tubig. Kung wala kamos nakaprepara sang ilimnon nga tubig ninyo dira nga na safety ninyo bala, mahapos man lang magpreparar, di ba? Sang tubig nga masiguro naton nga matinlo kag safe nga imnon, pabukalan man lang na naton, no? Pabukalan sang maayo, pila gina ka minuto, 3 tubtob 5 ka minuto nga pagpabukal, pagkatapos pabugnawon isulod sa matinlo nga suludlan nga tubig para nga luwas kita tanan sa pag-inom sinang tubig nga ina. Amo nang himuon naton, ha? Dira sa aton mga kauturan. Ang aton sini mga kauturan nga naapektuhan sining bagyo kag sang pagbaha-baha nga initugan ni Odette na ang amon man concern kag papabatyag sa inyo pero kami nga nakalampuwas kag nalampuwasan namon ini pagpasalamat man sa mahal nga Dios amon makontribute kag mahatag man lang sa inyo kag mabulig amo ang amon man pagpangamuyo nga kabay matapos na ni tanan kay nga ari pa kita subong sa pandemic kadamo sang kansilado trabaho ay ang iban gani nga mga excited na sa ila mga Christmas party ti wala mga pagpag-enjoy ano na iya mapaiway ina schedule nyo lang so magtulutawhay na ang tanan so sa aton dira mga kauturan o sige na pamensar kamo dira ako na itong aton dugay-dugay sa luhan no mainit-init abiluto kamo da hapos man lang na kung wala bala Tita Wilma mapabuka lang tada ininit dason kung ano dira may ara kamuda kung may carrots kamuda may repolyo kamuda ianuhan nyo lang inang hiwaan ninyo sang pino na di ba may carrots kamuda kag sayote okay nagbisang way sayote carrots repolyo pagkatapos may itlog lang kamo tapos may cornstarch kamuda ti kun may manok okay kun may manok bilog nga manok ang itlog di ba himuon nyo lang na nga sopas parisan nyo sang mainit nga pandesal or malunggay pandesal dira solve na ang matugnaw nga panahon sa siniiya nga kahaponanon. Alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang Tita Wilma antes man kita mag-commercial ara sila no manamyaw lang ko sa makadali sa mga naka-online naton nga mga kauturan ilabi na mga kauturan naton nga ara sa iban nga pungsod nga nagapangamusta man sa aton sa sitwasyon no. Mayong hapon na kay Ruchel Fulgencio Susana mayong hapon kuno Tita Wes salamat gid. Rigor Bailon, Tita Wilma, musta na ang weather update na ikaw gid makulit na iton kahapon ha pasalamat kita pero sa updated pagidhulat kita next update sang pag-asa or sa aton provincial command ari pa kita ang Negros Occidental ari pa kita kag Western Visayas ari pa kita sa public storm signal number 2 okay Demrose Belio Guladja or Gulaha watching you from Athens, Greece. Maayong hapon. Thank you gid na sa inyo dira hoping a morning na sa Athens, Greece. Miss Demrose, salamat gid sa pagpalabot mo sa imo pagpanamyaw diri sa amon sa Bacolod. Martin Aliling, good afternoon. Salamat man kag Inday Jocelyn Francisco Arante from Australia. No mayong hapon sa tanan nga mga viewers. Salamat man sa pagpangamusta diri sa amon Inday Jocelyn Francisco Arante, no? Pasalamat kami. Okay naman ang sitwasyon sa karon. Nezil Labares TPC, mayong hapon ko no. Kag kay Sir Lester Benitez, Lester Way Benitez, salamat gida nag-send ka naman sa amon Sinistar, salamat gid. Good afternoon Tito, keep safe everyone. God bless us all nan. Okay? Relax lang, balikan ko pa na dugay-dugay man. Ma-commercial anay si Tito Wilma sa makadali. Kag pagbalik aton horoscope. Action Radio!
Okay, Mamsi Susan Rojo watching live here in Kingdom, Saudi Arabia. Mayong hapon, Titawe. Pasensya lang kamo kay mas laban kamo dira sa gwa makasulod compared sa mga amon diri lokal kay tungod nga may damo pa nga lugar ang wala sang serbisyo sang kuryente, ha? Sir Lester Ray Benitez, salamat ha, mayong hapon ko no. Mayong hapon kag correct gid ko no, no? Correct gid Titawe, safety first, correct gid, and prayer. Philip Ken Alonzagay, kamusta na ikaw? Mayong hapon sa imo. Titawe, mayong hapon lang. Okay, salamat man na. Kag sa imo man tuto Ken, Merry Christmas man dira sa imo in advance. Okay, so salamat gid. Kag kay Psycho Real mayong hapon, kag kay Akin ka na lang. Yan mo na i-account name mo. Akin ka na lang nga. Kag ay salamat gid kag ara man si Inday Jean Hisulgon dire sa may Bebs Mangustan sa may Valladolid. Good afternoon kag kay Ray Barrioga. Ike Mejia, good afternoon. Kamusta man? Kay Nizel Labares, TPC, Franklin Tilohio, salamat and good afternoon man. Hasta lang diraan na kay basi dugay-dugay, magkabalik man si Tita Wilma, dugang neton nga, dugang neton nga greetings. Ayara, pagay si Mina May, Rona May Dinoy, hello, good afternoon. May kuryente na kamuda? Nan. May kuryente na kamuda. Kag mayong hapon lang kay Baby James, kag syempre, dira man kay Romeo, kag kay Jerome Dinoy. Salamat, gid. Balikan ko lang na karon. Relax lang kamo. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kan to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon Para sa itong text sa kahoroscope, manamyaw gigwanay sa itong mga celebrators for today. Sa mga nagasaulog sang ila sini birthday. Happy birthday kay Julius Mareveles. Upod na to na dianay amon man
Head sa News Center, no, News Director sa Action, Julius Merevelis. Happy birthday sa imo. Na kay former jail warden superintendent Sir Larry Fuentes, na former jail warden superintendent Larry Fuentes. Sir Larry, happy birthday sa imo. Kag sa isa may namon ka-artista sa radyo, Mary Ancelis, happy birthday. Sa iban pagin naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawon karon nga adlaw, happy birthday. So sa inyo nga mga celebrator naton, stay safe, stay healthy, kag kabay pa may damo pagin nga grasya kag magapadayon ang inyo malipayon nga kabuhi. Okay na, ma-horoscope na si Tita Wilma. Kanto kita sa pagbasa sa mga horoscope karon nga adlaw Biyernes, Disyembre 17, tuig 2021, ang mga Sagittarius anay titawe. Ang mga Sagittarius amo ini mga nataw Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Bao happy ikaw for sure ang mga Sagittarian. Very happy ka mo today. Kay nga upon ninyo ang inyo love of your life, of course. Kag sa mga single nga Sagittarius, posible mag-propose ang inyo sini lover, ang inyo nobyo, kung sa mga babae man. Pero sa mga girl nga mga Sagittarian, kung ara gid man, kung mag-propose gid man siya, pulo pa men anay sang maayo, antes ikaw magtango-tango ha, antes ka mag-yes. Sa mga Sagittarius naman nga mga estudyante, makabawi-bawi ka sang imo sini grades ina kung umpisahan mo man nga makaangkon ikaw sang study habit na sa labing madali nga panahon. Justice Ace 25, 47 kag 36 mga maswerte nga numero. Do hot purple is your lucky color. Yes, Capricorn, ay mga Capricorn, Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, tandaan mo lang, kung makahimo ka sang sala, na may tsansa pa na nga matadlong mo ang sala mong hinimuan. Tiun na ini sa pagbago. Tiun man para sa imo sa pagpangayo sa kapatawaran kung nakahimo ikaw sang sala. Kung wala ti why ino, pero kinahanglan gid tuon ikaw sa pagpangayo sang say sorry kag kung may mangayo man sa imo sang kapatawaran hindi ina pag-idalok sa ila. Maswati nga mga numero 15, 36, 24 kag 47. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero 18, maka-eksperyensya kasubong nga adlaw ikaw or kamo Aquarius, maka-eksperyensya sang matawag na iton bala makatalanhaga nga revelasyon, gidi or unique, let's say, no? Unique nga revelasyon sa inyo sang isa ka tawo nga malapit sa inyo baladyagon. Amo ina ang epekto sang imo man pagpangamuyo kag pagpakig-ayo sa ila. Mga maswati man ninyo nga mga numero 41, 32, 28 kag 12. Citrine yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20, ang imo naman vision of life. Vision of life, gidya. Yes, matagaan na katumanan. Happy ikaw sa imo mga experiences. Gani dawala lang sa imo, mabatyagan mo nga kakapoy. Full of energy ikaw karon nga adlaw Pisces. Maswati mo naman nga mga numero 10, 17, 42 kag 26. Crimson red is your lucky color. Aries, ang mga Aries Marso 21, tubtob Abril 19. Ang mga Aries karon nga adlaw feeling inspired, na feeling inspired tungod sang ilan na witness event ina na kag tungod sinahandumon mo man ang quality time upod ang imo mga palangga sa kabuhi ay kinahanglan gid, especially sa sining holiday season. Aries, masuwati mo or ninyo nga mga numero 26, 16, 36 kag 45. Satin white is your lucky color. Taurus, sa mga Taurus naman Abril 20 tugto Mayo 20. Subong iyang adlaw,
mga Taurian, ang mabatyagan ninyo, abi nyo feeling nyo connected ka mo sa tanan. Hindi ka nami, no? Ang amo sinabala nga setup, kung wala pa gid man, nami na para sa imo for next year, no? So, kung naway po pa na nabatyagan subong, mas nami nga planuhon mo, kaghandumon mo, nga maangkon mo man inang klase ng setup next year. Ngayon ka nami, akong connected ka sa tanan sa feeling mo alone ka. Feeling mo daw hindi kaya maayo sa imo mga kaingod sa mga tao sa palibot mo ay kinanglan nami gidiyan, no? Mingle ikaw sa ila and be good to them. Kung may mga diferensya istoryahan. Okay, Taurus, 42, 37, 15, kag 20. Mga maswati ninyo nga mga numero. Duhat purple is your lucky color. Alas 2:48 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Okay, ara na sila. Sa mga naka-online naton sa liwat na, ada si Edser Simdiente. Hi, good PM to. Pray lang da sa mga taga-barangay Araal, La Carlota City. Okay, sa mga taga-barangay Araal sa La Carlota City, kabalo kita ang La Carlota affected man. So, prayer halin kay Sir Edser Simdiente para sa inyo. Yes, importante gid na. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Yes, Tito Wilma. Since yesterday until now, brown out diri sa amon sa Valladolid. Pero ang radyo naka-monitor lang gyapon. Ang radyo sa Action Radio through battery, Tito Wilma. Ho, amo ginakay na remind ginakmanong basta sa tiun sa mga maulanon nga panahon ko. Bisan wala pa gani bagyo, kung maulanon nga panahon kinalang preparado kita na. Thank you kid Inday Ginny Sulgon. Salamat kag mayong hapon. Tamyaw ko lang lihog wife sang hinablos ko Donessa Toledo. Happy birthday today. Thanks and God bless. Wow. Donessa Toledo, happy birthday. Halin kay Inday Ginny Sulgon. Tita We, nagapasalamat gid ko sa ARB, ha? Sang pag-coverage hasta mag-aga kay hasta man ko mag-aga sang monitor. Salamat gid. Salamat sa pag-apresyar. Philip Kenelon Segay from Tokyo, Japan. Tokyo, Japan, Sir Philip, no? Toto Philip, no? Oh, yes. Salamat gid, ha? Inday Jessa Ogdiman, yes. Kumusta ang sitwasyon subong sang bagyo dira sa Negros Occidental? Ma'am, signal number 2 pa kami sa gihapon, pero so far daw ang kalangitan, although nga madulom ka, ang pagbubus ng ulan daw hindi na masyado kagang hangin, unlike kagabi nga baw fugay na mo gina mabatsyagan mo gid te mayong hapon mamuel mag-keep safe always. Sa imo man ma'am, salamat gid sa inyo pagpalabot sa inyo concern sa inyo mga pamilya diri sa Negros nan. Vito Jenelyn mayong hapon kay John Rod Adan, salamat man kay Lormil Villano, kay NC Tanalion, good afternoon. Salamat man kay Edmar Kilitar. Mayong hapon kay Jolibert Ano Dichon. Alfredo De La Torre Sales, mayong hapon man sa imo. Yes, kay Franklin Tilohio. Madamo gid nga salamat. Ay meha salamat man. Kag yes, kay Ray Baryoga, salamat. Salamat gid sa inyo. Akin kanil. Yes, nabasa ko na message mo. Akin ka na lang. Okay, so salamat gid.
padayon lang kita, kag go, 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 kag kinanglan mag-isa kita as always sa pagpangamuyo. Salamat, Gid. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Nalula man akong gani connection, no? Well, anyway, tapuso ni Tita Wilma ang aton sini nga mga nabilin nga zodiac sign para man sa aton horoscope. Gemini na kita, na? Ang mga Gemini, ang mga natao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang mga Gemini, makontrol nilang ila paminsaron. No? Makontrol sa Gemini ila mga paminsaron. Kag makafocus gid sila ya sa ila mga activity. Amo nang ila ka pinasahi. Mga Gemini. Kag mas pagid nga magataas ang ila mga desire, ang ila sini mga handom sa ila plano nga negosyo. Gemini, mga maswerte ninyo nga mga numero 45, 56, 22 kag 18. Cobalt blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman na tawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Tanan iyang imo ba lang nakasalamuha karon nga adlaw, nakaupod karon nga adlaw, abi mo ano, nagakompormigid nga i-push mo ang imo sini career kay nga may nagahulat nga maayo nga future for you. Cancer, maswerte mo ninyo nga mga numero 16, 26, 45 kag 36. Fuchsia pink is your lucky color. Ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23 tubtob Agosto 22, ba feeling mo daw hilway ikaw sa bunga daw, buting ganun bula. Feeling mo feel free ikaw kay nga naangkon man kahilwain nga kay nga bayad na ang mga utang mo. Nan, dumdumon mo gina kung may mga kautangan ka, bisan madugay kung ginadumdum mo kagamat-amat mo nga bayaran, feeling mo kag maimpas mo ay kanami isang pamatyagan. Ay hindi bala, no? Tanan kita na sinulan tao, wala utang man, pero kung may utang ka dumdumon mo gid, parang maangkon mo man ang kalinutan. Ang mga Leo mo na feel free sila na kay nga nakabayad na sila sa ilang mga kautangan. Kag kinahanglan pagin mas mangin maalam ikaw subong sa imo sini ginakita. Maswerte mo nga mga numero 21, 48, 35 kag 16, cyan blue. Cyan blue is your lucky color. Mga Virgo naman, kamusta ka mo mga Virgo? Mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23 ay umpisahin ang negosyo mo. Kung anong ginaplano mo nga negosyo, gamay man or dako. Kinanglan mangin malipayon man ikaw sa epekto sang adlaw, sang karon iyang adlaw. Kay nga, sa ay,
may ma-reveal na surprise? Virgo, ano ay hanina? 15, 36, 20 kag 10, mga maswerte mga numero. Emerald green is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, Oktubre 23, about feeling mo yung subong. Ay, Libre. Don't worry. Kung mamatyagan mo subong, daw nagdugang kabugaton mo, kaya daw nagdako-dako ka. Kinanglan lang diet after sa nga holidays na. Himua ang gusto, himua ang tanan, para sige-sige nga magapadayon man ang maayo nga outcome sa imo pagpaninguha. 48, 21, 16, 37, ang imo sini mga maswati nga mga numero. Scarlet Red is your lucky color. Yes, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22, dabi tinguhaon mo nga magkalma ikaw, nga mangin matawha ikaw, nga mangin cool ka lang karon nga adlaw. Bisan sa pihak balasang sitwasyon nga sa diin ginagaugta sila sa imo kay pasaway kas para sa ila karon nga adlaw. Gani relax lang da. Pero karon nga adlaw increasing man ang imo sinigi nakita, gani happy ikaw kay nga may ara ikaw other source of income tuod bala kung mabakas ka lang. Diba? Kung mabakas ka lang, kag kabalo ka lang mangita paagi, dako-dako ginang imo kitaon, kag hindi lang ikaw mangin malipayon, kundi ang imo man bugos iya nga pamilya. Yes, Scorpio, go, go, go! Padayon na lang ina ka ina para gid sa kaayuhan. Mga maswerte mo nga mga numero, Scorpio, 56, 19, 42, kag 35. Mocha brown is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon iyang adlaw Biyernes, Disyembre 17, 2021. Dira sa maaw kay Renato Boy Enrile. Sa imo tatay, salamat gid kag maayong hapon. Salamat sa imo padayon man nga pag-upod sa amon diri sa Action Radio. Merlinda or Imerlinda Nombre dira sa Talisay City, maayong hapon. Kay Bert Sons kay Animan, kamusta man kamo dira? Kag tabok na lang tawi sa Magsaysay Street dira. Dira sa kay Inday Sally Sausa, kay Baby Roston, kay Tuto Kian. Yes, kamusta lang sa inyo dira. Mardina Benares sa Kabog, salamat kag maayong hapon gid. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ang ato nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian,
agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. May damogin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati sa padayon man ninyo nga pagpapod kay Tita Wilma tag sa kahapon sa aton sini pagpangamuyo no sang orasyo imperative batok sa COVID-19 kag syempre ang aton 3 o'clock prayer. Salamat kid. Lily King, good afternoon. Salamat man. Siling ni Jessa Ogdiman. Thank you, Ma'am Wilma, watching from Lebanon. Hi and hello. Stay safe, Ma'am. No? Wala pa ako update dira sa akong family sa Bacolod. So far, okay man ang among mga sitwasyon diri sa Bacolod. No? Na matamat naman restore ang pila ka mga kuryente, serbisyo sa kuryente. Kag tapos matamat naman ang mga laptop, kag mga nagkalatumba nga mga kahoy paninlo. No? Thank you, gid ma'am ha. Salamat gid. Kag sinya kamusta ang sitwasyon? Yes, ang yes gid man kagabi mo. Kagahon gid man. Okay, sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Pero ang tesman ang atong mabilin nga Bible verse of the day. Nawan man siya. Halin sa Isaiah chapter 55 verse 6. Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near. So, salamat sa liwat mga palanggan na ito ng mga tawag palamating. Stand by na sa matawang mga drama mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon serbisyo kag mga balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo.
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!